Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Ginatunan sa karon sa isa ka pribado nga kompanya ang pagpatukod sang 300 megawatts nga liquefied natural gas kay gapatukod sa San Carlos City. Inibilang nga complement sa mga nagadamo na sa karon nga solar power farms sa Negros Occidental. Yaring report. Ginatunan sa karon sa San Miguel Corporation ang pagpatukod sang 18.5 billion pesos nga LNG o kun liquefied natural gas power plant sa San Carlos City nga maka-generate sang 300 megawatts nga power supply. Inigin pahayag ni Negros Occidental Consultant on Economic Affairs Albi Benitez. Iniginalantaw nila nga sabat sa problema nga kun mangindependent ang Negros sa solar power, ano na lang ang matabo kung hindi magbutlak ang adlaw. We have enough solar farms, no, that's been sprouting all over the province. Ang problema lang sa solar farm is the base load. Kaya kung wala adlaw, ano matabo sa mga solar farm? So kinahanglan natin sa base load para maka-provide some constant of supply of power. Gani kinahanglan ang base load para constant o kung may mga pabilin nga supply sa kuryente bisan pa hindi magbutlak ang adlaw. Sunod sa kay Benitez, kung matigayon ini, ang Negros Occidental ang mangin una nga probinsya nga completely dependent sa renewable energy sa Pilipinas. Once that is established, no, we will have sufficient power in Negros, then we will be completely renewable. Timeline. So, although LNG is not, though galing na siya sa natural gas, Yes. no? It could now make us the first province that is completely dependent on renewable energy. Isa pa lamang ini ka proposal ka ginatun-an pa kag posible pagasuguran sa madason nga tuig. Ina ginalantaw nga sabat para mangin estable ang power supply sa probinsya. Sunod sa kay Benitez, ang Negros ang isa man sa karon sa mga ginalantaw sa Department of Energy nga mga probinsya nga posible pahamtangan sa nuclear power plant. Ang iban nga mga probinsya amo ang Cagayan kag Palawan.